isa-isahon man nato ni karon kay sa pinaka-porsyon sa ato na pagpangalagad mangin kaupod naton si Kapitan Boy Pico sa nga barangay Mansilingan, no? Parang pasabton man kag kuan sa statement may kantanan sa sining may kantanan banwa sa sining pagbinahadra sa Purok Encarnacion. Kag sa aton nagapanguna nga mga balita nasyonal, anay Vice President Noli de Castro nag-atras na sa senatorial race. Department of Trade and Industry preparado kag handa nga buligan ang mga kompanya para mahatag ang 13-month pay sa mga trabahante sini. Istoryan tama na karon dugay-dugay kay may kabalaka ang pila ka mga negosyante, pila ka mga employers. Kag amo ni ang petisyon sa asosasyon sa mga employers nga kung pwede makabulig sila ang gobyerno sa sining Kapurauton Subong nga kadamo sa mga nagsira kay nagbuin sa mga empleyado bangod sang pandemic nga makabulig man ang gobyerno para nga makahatag nila ang 13-month pay sa ila sining mga workers. Sa balita international, Russian President Vladimir Putin ginpahayag o kung nagmando karon sa ilang sa ilang gobyerno nga padasigon ang pagpangbakuna. North Korea nagdepinsa sa ilang pagpabakod sang ilang militar. Abi nato na mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato rin kapangalagad karon sa pang-Miyerkules edisyon sa palatuntunan Bombo Haray sa Udto. 30 minutos ang nakaligad sa tagnay nga alas 11. Diri sa aton nga pangalagad this time. Kuha na natin ang mga reports gikan sa aton yung mga field reporters. Unahon natin ang report o kunang police report upod si kay Bombo Liani Zil Minardo. Ano na ang investigasyon sa sining isa ka Indian national nga nasapwa na lang sa isa ka cubicle sa isa ka CR sa resort dira sa may syudad sang Sipalay. Ano bala ang circumstansya nga nagapalibot sa sining kamatayon sa Indian national? Ano ang latest investigation sa Sipalay City PNP sa sining pagkamatay, no? Nasapwa na lang mga kabyanan ato na o kung nasapwa ni wala na sa nga kabuhi ining nasambit yang Indian national. 32 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 11. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Bawa na ito ng report sa patrol kay Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani, please come in. Yes, Bombodan. So sa investigation sa kapulisan na Bombodan, ang nasapwa nga bangkay o na isa ka persona nga patay na sa cubicle o sa CR sa isa ka kalanaan sa atubang mismo sa isa ka beach resort dito sa Sipalay City, Bombodan. Hindi pagid ma-establish kung ano gini Bombodan ang iyang kinamatsam kay gin pa idalom pa ini sa post-mortem examination ang bangkay Bombodan. So ang biktima mugin kilala kay Satnam Basra. Satnam Basra isa ini siya Bombodan ka Indian national, 58 anyos, kag residente sa Purok Petchay, Barangay Hill, Montilla, Sipalay City, Bombodan. Kung sa din may asawa na dira siya sa Purok Petchay, Barangay Hill, Montilla mismo kag may isa ka bata Bombodan. Sige paidalon pa ini siya refer sa infirmary ang bangkay kag paidalon sa post-mortem examination. So mo pa ang aton hibaloon sa kansang kapulisan man kung ano gid ang kinamatsyan, pero supposed to be ang ambal sa mga rescue Bombodan. So daw cardiac arrest laban cardiac arrest kay wala man sang mga
gapahiwating ko kon pala tandaan bombodan Ah. in kugara siya or ano man nga mga ano bombodan wala man siya mga pilas sa iyang lawas so kon nagob ag mismo wala man sa nga palatandaan nga gin kawatan ini siya bombodan Aha. kali gapungko pa ini siya gani so sa cubicle no kaga sa kuwan na lang Kasi naglain ng gimaning pamatyag niya kay sa iya gani nga pagpungko sa toilet bowl. Daway pa man di siya gani maghukas ang iya sini nga ano ni daw short ni ginasuksok niya. Yes, correct gid bombodan kag Short nga wala- taga-tuhod nga maong. Yes, sa Bamudan, correct, naka-short ini siya. Doon wala yung pagani na bata. Kag nagapungko palang sa Bamudan. Kag wala man sang sign nga ginkawatan, ini ang isa ka Indian National Bamudan. Okay. Yes, ang investigation gyapon Bamudan, nagapadayon. Kag hindi pa Manila ma-conclude nga natural death lang ang natabo Bamudan. So, ga-investigate sa gyapon ang kapulisan kag ginahulat na lang yun ang results ng post-mortem examination Bamudan. Aha. Yes, Bamudan, para sa dugang nga impormasyon, pahayag, pamaitian natin si Police Major James Latayo ng hepe sa Sipalay City Police Station. Bali, Juan, as of today, ma'am, hindi pa kita mabalaan kung ano gid ang cause gid sa kanya. Pag kamatayon niya. Bali, ginahulat pa nato ng Juan, ang post-mortem examination niya, ma'am. So, pali din siya nasapuan, sir? Bali, na sampuan siya, ma'am, sa Juan. Sa may CR sa Sipalay Food Park. Wala man siya, sir, mga pilas o kung ano, lawas? Sa initial check namin sa crime scene kahapon, upod man ang mga rescue personnel, wala man gid kuan, wala man gid pilas or wala man sign na ginkawatan siya. So ang initial na kuan, ma'am, ang kahapon, ma'am, ang initial findings sa mga taga-rescue personnel pa is base cardiac. So, sir, ano ini ang pangalan sa isang biktima, sir? Bali, ang pangalan niya, ma'am, is si Satnam Basra. Sa Indian National. Iya edad, sir, pila na ni sir? Lalaki na siya, sir? Oo, ma'am. Bali, 58 years old. Residente, na siya, sir, sa ano, sir? Andari sa Barangay Montilla. Barangay- Dugo man na siya diri, ah. Ma'am. So bali, the natural cause of death lang din sa sir? Hindi pa man tamahambal nga as in, wait tamam sa ko na post-mortem. Postmortem? So bali, sir, may pamilya na dira siya sa Montilla, sir, sa Sipalay? Oo, ma'am. Bali, ang asawa niya is, kuwan man, taga Sipalay, ma'am. Kasi lang ang kabataan. So bali, paano ni sir na-report sa inyo, sir, nga may amo na dira nga insidente? Mga ano oras na tabo, sir? Bali, ang kuwan nagtawag ang rescue personnel na nayaragid kuwan ko, no? Patay sa kuwan, sa food park. Kaya ang initial na report ni is abis ang nakakita is kuwan. Basi na kuwan lang bala. Yung hinimatay. So, nagtawag sila sa rescue. Yung sang gincheck sang rescue, wala na gid. Wala na gid mga vital signs ng police. Oo. Subong, sir, ang bangkay sini, sir, sa biktima, di na niya siya sa At pag sa kuwan, infirmary. okay. Kaya ginapos okay, so ongoing, pagyapon ang inyong investigation man, sir. Oo, ma'am. Open pa naman ta sa investigation. Yes, sa Bambudan. So, ang pahayag ni Police Major James Latayo ng hepe sang Sipalay City Police Station na laban-laban man na Bambudan kung tanawon nato, no? Wala man sa mga sign nga ginkawatan ni base may posibilidad nga gin na cardiac arrest siguro Bambudan. Sa Bambudan. Okay. Yes. Para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto, ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Liani Zil Minardo. Hindi pa gid man ma-confirm sang mga kapulisan ko natural death, natural ang cause sa iya sini nga kamatayon. Tubtob nga magagawa na ang resulta bisag post-mortem examination, no? Kag mahambal ginabi nga natural death ang natabo.
So anyway, tiyan mo na no ang do sako na dito daw nagbalos la no sang kagapon to ang report napatay man to sa may sulod mismo sa salakyan atong isabla ka intel sang Philippine Army no nasapuan man to daw cardiac arrest man to subong cardiac arrest naman siguro dapat gid tio na siguro parang tsikero naton pirming aton yang blood pressure no kag mangin conscious kita sa aton mga ginakaon kay basta mag-edad na gani pagtungtong na 50 pasaka na ara na nagatuluhaw na ang pila ka mga balatian kaag ang isa yang common most common nga ginabatyag sang mga katawhan avoiding high blood pressure ang pagsaka sang blood pressure ang pagsaka sang pressure sang dugo basta mag-edad na gani amo na siya di kun kaysa ginapabayan ta lang kay kumpiyansa lang kita kay kanami man athletic man kita pagsik man lawas ta kag daw okay man kuno ang pamatyag daw wala man naga palang damol ang tangkugo tiga salig pero kung hindi naton pagmonitoron ang aton nga blood pressure banwa basi bala nga pagkadason nga si mana sige-sige na lang taas ang BP. Di kung wala sang maintenance, kay way man ta magpa-check up, kag wala ta kay balo nga taas na galing blood pressure ta, kag sige lang ta yapong kaon sang mantikaon, ilabi na gining mga manamit, yabi nga mga tambok sa baboy, kag iban pa, ati mo gina. Igo na lang tayo makamunalo nga perte nagli ka taas ang aton nga blood pressure, igo na lang ta mag-uy-uy. 40 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11 dili sa aton pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto sa aton nga pagpanumbalik banwa talakayo naton ining sa bahin sang problema dira sa may Purok Encarnacion sa barangay Mansilingan nga kagapon gipadulungan to sang patrol kag ginatanaw kun ano ka matuod nga may ara giman sa pagbinaha nga ang ini nga pagbinaha way ni nagakatabo sa una. So no, sa interviewin naton nga si Ma'am sino gitong apelyido to Montoyo. Wala sang pagbinaha nga nagakatabo sang una. Dira sa area. Tubtob nga ang isa ka dako kontraktor diri sa probinsya sa Negros Occidental ining Silver Dragon Construction nakabakal dira sa nga propiedad. Kaag pagkabakal sa nga propiedad di siyempre, pag gusto na siya, kung ano niya kay iyan na yung propiedad. Ginapapadiran niya. Kag sa pagpapader, na dala na galito kay, dala sa iya nga sa muhon, na dala pati ang creek. Di ko ni ginpadiran pati ang creek, ang alagyan, sa tubig. That's why nga kada mag-ulan subong, nagataas ang tubig sa among area. Ti unfair man nagkaroon sa mga pumuluyo, dira? Nga madugay na nag-star sa sinang area nga tungod lang sa sining pagpapader sang Silver Dragon Construction ay inaligasyon sang kumplinan kagapon sa interview kagapon ti masafir sila iya nga kada buo madamol nga ulan da tagahawak man ang tubig kag ang initial nga pahayag to kagapon sa interview sang patrol nga ginpadakat nilang ini nga problema sa barangay Mansilingan sa punong barangay, tinagambal makunoy si Kap Boy Pico nga hindi ni masarangan sang barangay. Amo gani nga pamangkot naton, ano ang hindi masarangan sang barangay? Sige isa-isaw naton balikan naton ing liwat karon banwa. Agi ning issue. Kag tanaw naton kung paano masulbar ini. Kay ano ang mahambal ni Mr. G. Risi nga amo ang tag-iya sang Silver Dragon Construction. Matian naton ang pahayag sang City Engineers Office pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo.
Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa
na reklamo sa mga pumuluyo dira sa Purok Encarnacion nga ginapasibangdan nila nga ang rason kun nga ang nagabinahan na tagsa magtupa ang mabaskog nga ulan tungod nga ginabalabagan sang pader sang Silver Dragon Construction ang alagyan sang tubig nga sang una may creek na da subong wala na sang creek. Pero kagapon sa interview sa complainant nga may initial kuno nga payag na si Mr. Jerry C sang nagligad pa nga yan ay kuno propiedad kag pagbakalya sa titulo wala na nabutang nga may creek. Wala man gani nabutang nga may taytay da di ba? Pero sa ato na kung may ara kita sang ginatawag ya kag gina-consider naton ang ginatawag naton nga social responsibility. Dapat makita na naton yan ning propiedad ni ginbakal tani may suba gina na niyo. Ti ano ang batabo ayan kon ato ni butangan pader masibla kon makasablag di ka makahalit sa iban nga mga katawhan nga rin sa palibot. Ina ko may ara kita ginatawag nga social responsibility. Ina ko may ara kita ginatawag yan nga pakitungo sa mga katawhan nga sa palibot. Galing kong gisakon daw may ara na tasang gaho, may ara na tasang manggad, may ara na tasang puder, daw nagakalipatan na nato nini. Pero hindi ko na magkomentaryo. No? Hindi ko na magkomentaryo sa Silver Dragon o kung sa kay Mr. Jerry C. Hibalo nato nanay sa City Engineer's Office kung ano gin man ang arang plastada na da. Kag nga ang suno kagapon sa interviewing daw hindi masarangan sa barangay magsulbar gini nga problema. Yari ang report Bombo Ann Sindol Sorilla. Please come in. Bombo Dan, 3 weeks ago nakasulat na ini ang City Engineer's Office sa may sa kay Mr. Jerry C nanungod sing problema dira nga ang tanaw nga rason nga nagabaha ina dira sa Purok Encarnacion o sa Encarnacion Subdivision tungod sa pagpapaderna, pagpatampok dira sa creek that is why nga nagjutay ang ginailugan sang Bomboan. Nga oo. Bomboan. Yes. Botsing ganon nga ang City Engineer's Office nagapati nga ang pagpapader gid man ni Mr. Jerry C ang rason kung nga ang nagabinaha na da. Yes, ginatan-aw gid na nila ang rason ng budan kay tungod nga gintan-aw na dira nila ang area. No, that is why nga kay ang hambal sa ato ni Engineer Agbones, no, Alan Agbones, ang City Engineer Subong sang syudad sa Bacolod, ginsulatan na nila si Mr. Jerry C. Agud makakam up bala bombodan sang ginatawag nga win-win solution, nga a win-win solution. Tungod ang area, ang property iya ni Mr. Jerry C. Ugan ni bombodan nakatugan ni siya sang huol, no, para sa mga pumuluyo tungod kung mag-ulan, ginabaha. No? Hindi man pwede nga pabayaan lang. That is why nga hambal niya sa kaundan sang ilang nga sulat nga mag-come up sila sang win-win solution. Kaya syempre may engineer man na si Mr. Jerry C. Bombodan mo nga amuna nga nagpader na dira nga hasta ang creek na dira do nagkalatabunan na ano ang rason anong pwede nila may mahimo diri maidog-idog na nila para nga matagan ligwa nga mas makabutsyog ang tubig kaangay sang wala pa na dira siya sa lugar Bombodan, no? So amo ina ang ginhambal sa ato ni Mr. Engineer Alan Agbones sabar niya ang mahimo naton ti nagsulat kita sa ila kay ang ini actually nga complaint Bombodan kada mag-ulan no ang mga residente gid man niya nagawangal na dira Bombodan kiti tungod sa baha nga matuga no so that is why nga nagsulat na lang sila bilang inisyatibo kay ara sila sa City Engineer's Office no galing Bombodan unfortunately until now wala pa yan naga-respond si Mr. Jerry C. So ang banya 3 weeks ago nagpadala sang sulat. Yes. Pero until now daw wala gid tinimok-timok, wala gid ni Mihoy ni Mihay mo na? Yes. Nga daw kaangay lang abi nga daw bibi nga bungol, bibi nga bulag nga wala gid kabalo si Mr. Jerry C. Kasi wala man ginatag sa ang sekretarya niya sa iya. Amo na Bombodan no sulat na iya sang syudad no dapat makalabot gid. Amo ning kabudlay galing sa aton kun kaisa kun daw na kuan na kita balang pamatyagan ta do ara na tanan sa aton nagahom kay daw kita na yan nagagobyerno daw ang gobyerno di ginabaliwala ta na lang bumbuan. Pero Bombodan in fairness man ni gani sa iya di ba latest sa pinaka-latest gina-awardan man ni siya gani sang Bacolod City Police Office butang balon sina Bombodan Gina-awardan sang anong award?
Oo, kay isa sa mga stakeholders bala nga nagabulig sa community sa palibot Bombodan. Tinga nga police, ano nga pagbulig sa community? Sa bahay na yan, Bombodan, sa bahay na yan sa BCPO, kung ano nga contribution ang dira na hatag okay, basi niya. may dako nga ginamot guro eh. Oo, may contribution siya nga ginhatag kung ano dira. Ti umbal tagani, ti ini nga bagay nga komunidad mo na gid na nga dira ang ugsaran mo sang imo nga opisina, no? Do mga amos na Bombodan duga sa ligmato. So that is why nga ang hambal diri sang City Engineer's Office nga 2-3 weeks na duway duway tinimok. Pwede ka maayo siya magbulig sa iban nga community pero sa community nga ra siya palibot do pabayaan lang 3 weeks na ginsulatan sa City Engineer's Office. Do wala gid sang bisan gamay nga patunda. So sa ugsaran mo mismo do hindi amo. Oo, so that is why kay kinanglan nila Bombodan. Kay syempre iyaman gid property. Tanawab lang ng litrato di nga gina-post na to no, gina-flash sa screen sa nga Facebook Live. Wala no gitsura sa nga palibot to. Hindi ko nga daw hindi lang magkaramo ang mga balay nga ra dira, hindi nagakulugan nga pabayan to ni. Nga masaya pabayan na sila. Kay total hindi man na sila milyonaryo mo na. Oo, correct Bombodan. So, tinunto naman na. Mga tao na yung playbot Bombodan nga dugay na nagani way pa nagurong iya na yang lugar nga gin-construct na Bombodan ara na sila mo kay nga ang ginhambal sa mga tao dira sa area ti siya gid ni kay sang namalin sa nagtukod niyang iya mga pader ni kag iya ni nga lugar ni property nga ni amo ning ga ginabaha na kami. Anyway, so amo na Bombodan para maklaruhan pagkikita Bombodan. Pamatian ta bala ang kabahin sang interview naton sa kay Engineer Alan Agbones, ang City Engineer sang syudad sang Bacolod. Actually, nakalabot na sa amon. Nagsulat na kami na sa kay Mr. Jerry C. Okay. Na mag-istorya bala kami. Mahimuan namon na win-win solusyon. Oo. So, tulat kami kung saan niya ma-schedule. Eh, actually, sa aton balakwan ngayon na bilang iyaman luti mo. Kasi kung pagbakalya, medyo natampukan niya ang existing natural nga alagyan sang tubig. Oo. So, amo na siya nga medyo nagkipot na da nga porsyon. So, ang amon sinada suggestion nga kung maghatag sa bladutay nga ligwa. At least mahimuan man da sang alagyan ang tubig. Either nga mabutangan sang tamburong kag makubiran liwat. Na para na maka-smooth lang daloy ang tubig. Pero asa subong daw wala kami balot o baton sang iya notice na magdialog kami. When saan o ka mo nagpadala sang sulat sa ila engineer? Do mga 3 weeks na bala mo. 3 weeks na. Saan o na da ang report nyo nga sa mga gabaha dila sa area? Saan o na engineer nagsugod? Kadugay na sa bala. Mga last year pa before sila may mga nabato naman kami sila na report. Tungod bala madumduman ng Manila kung mag-ulan-ulan, kung wala naman ulan dumauntat naman sila. So kamuya sa city engineer ga-reach out kamo because kabahin man gid na iya sang iya property do amo na siya. Correct ko. Okay, kung private property wala kita sang power nga piliton sila. Ang ato niya mahimo nga kung ano lang ang mabulig niya sa pumuluyo da nga hindi ko lang matamaan. But kung amo ang iyagidaya lugar ang nagapugong sang daloy sang tubig ti maayo lang ta. Amo lang nang mahimo ginaton. But since engineer nga ti naga-create na siya sang pagbaha, pwede na maka amo na gapatunga ang government siya na debla engineer. Correct. Kinanglan ta na gani ang ma-intra sa amon ang barangay captain mo. Okay. Bilang siya da nga may-amay sang barangay, kamaluman sa dasang problema. Barangay captain sang Mansilingan na no? Mansilingan. Okay. So, ano engineer you are hoping nga ano na ni Mr. Jerry C, matagan niya man ipagtamod ini siya? Amo ginoo. Pangabay ginamo na nga maistoryahan na mo na di. Alright, sige. Okay, sige, engineer. Okay, Bumbuan, at least klaro no? Salamat. Klaro sa aton nga mga tagpalamati sa taga Purok Encarnacion
Tinsakto gid man ang hambal sa interview kagapo ni Bombo Franz Andrew Burgos nga ang nagatuga dira sang pagbaha kung magbuo ang madamol nga ulan na naga-contribute kung nga ang nagasaka ang tubig. Ining pader ni Mr. Jerry C. sa Silver Dragon Construction nga ginpapadiran niya mo. Why siya pakialam kung bala masablagan ang pag-ilig sang tubig da basta ginaklaim niya nga ti ako niya property. Kaysa plano sa titulo sang duta, why man kuno mabutang nga creek na da. Ti sino nang original nga tag-iya sang duta na kag si paano na survey sang una nga panahon sa mga geodetic engineers nga pag-survey dalaya ang creek kay dapat ang propiedad nga pwede lang mabaligya kag pwede mangin isa ka pribado nga ang duta nga pwede lang mangin pribado nga propiedad kuan lang mo na ang duta nga wala malakip sa suba. Ang suba yan hindi mo na pwede mangkon nga imo na hindi mo na mapatitulan ang suba. Bisan ang pangpang sang suba bumbuan hindi mo na mapatituluhan. Iyan na sang gobyerno sang Pilipinas bumbuan. Tsaka Bombo Dan. So, ako pagid na kadamo sa nagainangot-angot. Paano natabo nga pati ang creek kay bisan sino ang magambal nga mga tumandok dira nagasilingid nga may creek na da. Paano natabo nga natituluhan nga nalakip sa titulo ang creek? Kay ang creek hindi na pwede tituluhan, ang suba, ang sapa hindi na pwede tituluhan. Hindi na tituluhan. Dapat siguro ipa-survey niliwat kag tawag sini? Ipatanaw tabi, ipatako sa biliwat ng duta na kung natuod gid man nga ang propiedad nga nabakal na ni GRC hashtag sa creek bumbuan. Yes, insakto na Bombo Dan. Kasi kinanglan ang kapital dira sa barangay, no? Kinanglan ang city engineers kag kinanglan gid magtuhaw ang presensya if not man gid ni Mr. Jerry C. Pero kaya nga engineers dira nga makakam up na dira sang solusyon Bombo Dan kay may apektado gid nga mga residente. Ayon lang kung sige init pero kung sige ulan asa sa una siya Bombo Dan asa sa makapuhan kamus mo maapektuhan. Kada ulan iba na draya ang problema gid so ang kusina amo nang nadalaya ang creek nga supposedly iligan sang tubig na tampukan. So kung niya report natin nga madulong para sa pagpangalahat sang Bombo Hanay sa Uto ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. Panawagan naton sa City Engineers Office kung gina-claim man ni Mr. Jerry C nga pati ang creek nadala na sa pagbakal niya kay may original nga titulo na kag wala kuno makita sa original nga titulo nga may creek na da sa pagbakal niya dala na tanan muna ang iyang kalaparon sa duta ipa-resurvey naton kag tanaw naton nga ang kung tuod gid man nga pati ang creek nadala siya nga propiedad. Kaya kung wala nadala siya propiedad, ipabakbak lang pader. Kung nadala siya nga propiedad nga, iyan na siya na nagpanag-iyas ang creek. Question nung nga wala ni gin tadlong sang una pa lang. Nga gin patituluhan isang una nga wala gin siguro nga hindi madala ang creek. Ay daw tinuntong opisyo ning ato ni. Sugpunan tani karon banwa. Ari ang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Standby. Ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Oktubre 13, taong 2021. Sa ulo ng ating mga balita, batang naipit sa isang bahay sa Baguio City dahil sa landslide sa kasagsagan ng bagyong Maring. Natagpuan na itong bilang naman ng mga casualties doon sa Cordillera Region. Nadagdagan pa. Doon naman sa Pangasinan, 4 na magkakamag-anak ang patay dahil din sa landslide. Itong kampo ni dating Vice President Noli De Castro nagpaliwanag sa pag-withdraw ng kandidatura sa senatorial race. Samantala, 12 anyos naman kasamang nalunod ng sagipin ang 2 pang bata doon sa Las Piñas. Sa
At international news, 3 ang patay kabilang ang suspect sa pamamaril sa US Post Office. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Gerald B. Ulep at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Tumaas pa po sa 91% ang bilang ng mga adult Filipinos na nangangambang mahawaan ng coronavirus disease 2019 o COVID-19. Ayon po yan sa lumabas na survey ng National Social Weather Survey. Ayon sa SWS, 4 na puntos ang itinaas ng porsyento ng mga individual na natatakot na mahawaan ng virus ang miyembro ng kanilang pamilya mula sa 87% noong buwan ng Hunyo. Katumbas ito ng record high na level na bilang ng mga nangangamba na madapuan ng naturang sakit na naitala sa survey noong Nobyembre 2020. Sa SWS poll na isinagawa mula Setyembre 12 hanggang 16, lumalabas na 76% ang lubhang nag-aalala, nasa 15% naman ang bahagyang nababahala at 5% ang hindi nangangamba habang 4% ang little worried. Ipinakita sa survey ng SWS na mas marami pa ang nag-aalala na maimpeksyon sa COVID-19 kumpara sa nagdaan ng mga virus tulad pa rin ng Ebola, swine flu, bird flu at severe acute respiratory syndrome. Pinakamataas na porsyento ng nakakatakot na madapuan ng COVID-19 ay doon po sa Visayas na nasa 85%, sinundan ng Mindanao 94%, ang Metro Manila 91% at Balance Luzon na 88%. Tumaas din ang bilang ng mga mangangamba bunsod ng COVID-19 sa lahat ng education levels. Samantala, tumaas sa 60% ang adult Filipinos na nangangamba na titindi pa ang COVID-19 pandemic batay sa survey ng SWS noong September 2021 sa 1,200 Filipino adults mula sa Metro Manila, Balance, Luzon, Visayas at Mindanao. Ang mga naniniwalang palapit na itong paglubha ng COVID-19 ay bumaba naman sa 38% noong Setyembre 2021 survey mula sa 59% noong June 2021 survey. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ating alamin ang batang naipit sa isang bahay sa Baguio City dahil sa landslide sa kasagsagan ng Bagyong Maring, natagpuan na at ang bilang ng mga casualties sa Cordillera Region nadagdagan pa. Narito ang detalye sa report ng Bombo Radio Baguio. Yes, Bombo Jane, nadagdagan pa ang bilang ng mga casualties na iniwan ng pananalasa ng severe tropical storm Maring dito sa Baguio City at Benguet. Batay sa mga impormasyon na nakuha ng Bombo Radio, aabot na sa siyam ang bilang ng manasawi habang 3 ang sugatan at 1 ang missing. Huling nadagdag sa tala ng mga nasawi ang magpinsan na nasama ng matabunan ng gumuhong lupa ang kanilang tahanan sa Dominican Mirador, Baguio City. Nakilala ang mga ito na si Natalia Cassidy Ocampo, 4 anyos at Judy Ann Tulipas, 12 anyos. Bandang alas 10:20 ngayong umaga natagpuan ng Search, Rescue and Retrieval Team ang bangkay ng magkapatid mula sa natabunang bahay. Unang natagpuan ang bangkay ng kanilang lolo na si Alfredo Ocampo Jr. kahapon ng tanghali. Naging malaking tulong sa Search, Rescue and Retrieval Operation ngayong umaga ang K9 unit at pulis mula sa iba't ibang unit ng Cordillera Police, mga reservists, mga bombero, water deliveries at iba pang rescuers mula sa pamahalaan. Samantala, sa latest report ng DSWD, aabot na sa 1,553 na pamilya na binubuo ng 5,240 na individual sa rehiyon na naapektuhan sa pananalasa ng Bagyong Maring. Aabot na rin sa 28 na mga road sections ng national at provincial roads dito sa Cordillera Region ang nananatiling close to traffic dahil sa mga naitalang landslide, road slips at soil rock collapse kung saan kasalukuyan na ang total clearing operations sa mga ito.
Samantala, as of 6 o'clock a.m., nagpapatuloy pa rin ang spilling operation ng Binga Dam at Ambuklaw Dam sa Benguet. Nananatiling nakabukas ang 8 gates ng Ambuklaw Dam at 5 na gates ng Binga Dam, bagaman parehong mas kakaunti ang pinapalabas nilang volume ng tubig. Nagpapatuloy pa rin ang rapid damage assessment and needs analysis sa naging epekto ng severe tropical storm Maring sa iba't ibang sektor at LGUs dito sa rehiyon Cordillera. Bombo Jane? Bombo Janice, si Bombo Gerald muna ito. Yung mga natabunan dyan sa may Mirador sa Dominican na wala nang hinahanap dyan, so accounted na lahat yung mga pamilya dyan na natabunan sa kasagsagan ng Bagyong Maring. Yes, Bombo Gerald, so far nahanap na yung tatlong biktima dito sa pagguho ng lupa dito sa Dominican Mirador. So unang nahanap itong si Lolo, si Alfredo Ocampo, at kanina nga nahanap na rin ang dalawang bata, Bombo Gerald. Oo, may pagtaya ba kung ilang metro yung naitabon doon sa bahay nila? Kasi dito sa napapanood nating video dito sa ating Facebook Live, parang sobrang lalim nung kinaroroonan nung mga naghuhukay, Bombo Janice. Oo. Yes, Bombo Gerald, sa pagtaya ng mga pulis dito sa Baguio City ay nasa 50 meters lalim yung lupa oo. Yes, Bombo Gerald. Oo, sobrang lalim. So, yung bahay na yan, hindi na mapapakinabangan na, Bombo Janice. Mayroon pa kanina, parang may namatay na aso pa dyan sa may mismong site dito sa area kung saan naganap yung landslide, Bombo Janice. Yes, Bombo Gerald, so nahanap rin kaninang umaga yung aso na alaga nung dalawang bata. So yung isang aso, so bali dalawa kasi yung aso ng dalawang bata, kung saan yung isang aso is si Kerwin, siya yung survivor dito sa insidente, at kaninang umaga nga ay nahanap rin yung isang aso ng dalawang bata, Bombo Gerald. Oo, si Bombo Jane may katanungan din, Bombo Janice. Bombo Jane, go ahead. Sa panig ko naman, Bombo Janice, no, anong oras nangyari ang landslide kung bakit ganun kadami ang namatay? Oo. Yes, Bombo Jane, Lunes ng gabi, no, nangyari yung insidente dito sa Dominican Mirador, kung saan ay sinagawa agad yung rescue operation dito sa nasabing lugar, Bombo Jane. Alright, sa tuwing may bagyo, no, Bombo Janice, yung lugar na yan, it's first time ba na may nangyaring landslide? Oo. Yes, Bombo Jane, so first time, no, na nangyari itong insidente dito sa Dominican Mirador, Bombo Jane. Right, maraming salamat, Bombo Janice. Yes, Bombo Janice. Buti na lang nahanap ka agad, kasi alam naman natin kapag rescue operations sa mga landslide na yan, habang tumatagal, tumitigas yung lupa. Kumusta ngayon yung panahon dyan sa Baguio City? Oo. So far, Bombo Gerald, dito sa Baguio City, medyo hindi pa rin maganda yung panahon dito sa Baguio City. Pero wala naman na tayong nararamdaman na ulan at hangin, Bombo Gerald. Okay, mag-ingat kayo dyan, Bombo Janice. Okay, mula dito sa Bombo Radyo Baguio, Bombo Janice Dennis para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa Baguio City, Basta Radyo, Bombo! Kanina nga po ay napabalitang umatras na itong si dating Vice President Noli De Castro dito sa pagtakbo niya bilang senadora, at mayroong paliwanag dyan yung kanyang pamilya, yung kanyang panig dito pa rin sa withdrawal ng dating Vice Presidente. Nasa linya si Bombo Dennis Hamito. Agad nga nagsumiti ng kanyang paliwanag ang panig nitong si dating Vice President Noli De Castro kaugnay sa kanyang naging hakbang na i-withdraw ang kanyang Certificate of Candidacy ngayong araw. Nagpadala ito ng liham sa kampo ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso, ang siyang standard bearer ng Aksyon Demokratiko, at kung saan din kabilang itong si De Castro sa lineup ng mga tumatakbo sana bilang senador. Ayon kay De Castro ay nagdasal siya at sabi niya ay tinimbang din niya ang sitwasyon at nagkaroon ng pagbabago sa kanyang pasya at babalik na lamang siya sa industriya ng pamamahayag.
Itong nilalaman din ng statement ni De Castro o sa tunay na buhay ay Manuel Eleuterio De Castro Jr. At ito rin yung kopya na ipinadala sa panig ni na Mayor Moreno at kanyang mga kasamahan upang ipabatid ang hindi na niya pagtutuloy sa naturang plano. Magugunitang naghain nga ng kanyang Certificate of Candidacy ang dating senador at dating Vice Presidente na si De Castro sa ilalim ng Aksyon Demokratiko. Ayon pa sa dating Vice Presidente, nagkaroon nga ng ilang pagbabago sa kanyang mga priorities at nang konsultahin niya ang kanyang pamilya at iba pang malalapit sa kanya kaugnay ng naturang development. Bago nga naging Vice Presidente noong taong 2004, ay nahalal din siya bilang senador. Top-notcher ito, Bombo Gerald, noong taong 2001 at naging running mate ito ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at bumalik sa media matapos yung kanyang termino bilang pangalawang Pangulo. At sabi niya, may iba pa naman siyang mga ikinukonsiderang bagay at sa pakiramdam niya ay mas makakatulong siya sa panahong ito habang siya ay nasa media industry at hindi na sasabak sa politika. Bombo Dennis. Yes, Bombo Gerald. Dahil sinasabi nila malaki yung tsansa kapag tumakbo itong senador, talaga hindi na ba mahihilot ng kampo ni Mayor Isko itong desisyon ng dating Vice Presidente Bombo Dennis? Pinal na daw yung kanyang pasya at ikinonsidera na. Sabi nga dyan, pag bago maglabas ng kanyang statement, ay kinonsidera naman lahat ng bagay. Pero sinubukan nating makipag-coordinate doon sa kanyang mga kasamahan, ngunit tumatanggi muna ang dating Vice Presidente na magbigay ng kanyang statement at yung kanyang magpaunlak ng panayam sa mga panahong ito at may mga pinag-iisipan pa raw ang kampo nitong si De Castro. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Yung alert level sa National Capital Region nakikitang ibababa raw sa pagsapit ng Oktubre 16. At sa ating international news, tatlo po itong patay kabilang ang suspect sa pamamaril sa isang US Post Office. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Have a light and refreshing day with the new Dunkin' Brewed Tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' Black Tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' Green Tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Pabor umano sa Metropolitan Manila Development Authority Chairman Benhar Abalos na luwagan pa ang alert level sa National Capital Region na nasa kasalukuyan ay nasa alert level 4. Sa personal na pananaw ni Abalos, 2 linggo na rin daw kasing bumababa ang kaso ng coronavirus disease sa Metro Manila, kaya para sa kanya ay pwede na itong i-downgrade. Naniniwala rin itong epektibo ang isinasagawa sa ngayon ng granular lockdown sa NCR dahil noong nagsimula ang pagpapatupad nito ay nasa 113% ang COVID growth rate kumpara ngayon na 41% na lamang. Pero sinabi ni Abalos na ang Department of Health pa rin ang magdedesisyon kung pwede nang ilagay sa Alert Level 3 ang Metro Manila. Kung maalala, ang Alert Level 4 sa Metro Manila ay magtatapos na sa Biyernes, Oktubre 15. At kaugnay ng balitang yan, posible namang babaan na raw ang alert levels dito sa Metro Manila pagsapit ng Oktubre 16 dahil na rin sa bumubuting sitwasyon sa National Capital Region. Ayon po yan kay Department of Interior and Local Government Undersecretary Epimaco Densing III. Ayon kay Densing, hindi malayong luwagan ang restriction sa NCR dahil na rin sa bumubuting COVID-19 situation sa rehiyon, kamakailan tulad na lamang ng bumababang na itatalang bagong mga kaso at hospital utilization rates. Sa isang panayam, sinabi ni Densing na ang intensive care utilization rate na 68% ay maikokonsidera ng moderate
Kinukoy din niya na ang COVID-19 bed utilization rate sa ngayon ay nasa 50% kamakailan dahil nasa 9,000 hanggang 10,000 cases na lamang kada araw sa nakalipas na 7 araw kumpara sa 15 hanggang 16,000 na naitala 2 linggo naman ang nakaraan. Pero nilinaw ni Densing na ang Department of Health pa rin ang siyang mag-aanunsyo hinggil pa rin sa alert level sa National Capital Region sa mga susunod na araw. Samantala, pagprioridad ng gobyerno sa pagbabakuna sa Metro Manila muling idinepensa habang tsansa ng mas buksan pa ang ekonomiya malaki ayon sa Malacanang. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Gerald, mas makapagbubukas pa ang mga negosyo sa bansa ngayong dumadami pa ang bakuna. Ito ang pahayag ng Malacanang sa gitna ng steady na pagdating sa bansa ng COVID-19 vaccine sa harap ng pagsikap na maabot ang tinatarget na 70 to 80% population target sa buong bansa. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na habang dumadami ang bakuna, mas maraming nabibigyan ng hanap buhay na siya aniyang nais ng pamahalaan para sa ating mga kababayan. At kailangan lang, ayon kay Roque, ang maigpit na pag-obserba ng ingat buhay para sa hanap buhay ng sa gayon ay mawawasan din naman ang mga nagugutom na pamilya. Kasabay ito, ipagtanggol ng administrasyon ang pagprioridad ng gobyerno sa pagbabakuna sa National Capital Region o NCR. Sa ngayon, 75% na ng eligible population sa NCR ang nabakunahan laban sa COVID-19. Sinabi ni Senador Christopher Bongo sa isang event na siya ring chairman ng Senate Committee on Health. Kinikilala nito ang gobyerno sa kanilang pagsikap na mabakunahan ang mga Pilipino para makamit na ang inaasam nating population protection tungo sa herd immunity. Ayon kay Go, ang NCR ang sentro ng ekonomiya at dito rin mataas ang kaso ng COVID-19. Kung kaya't napakahalaga na mabilis ang pagbabakuna dito para mapangalagaan ang buhay at pati kabuhayan ng mga Pilipino. Umasa ang gobyerno na sa katapusan ng Oktubre, abot na sa 85% ang fully vaccinated sa eligible population sa NCR habang pinapalawak pa ang rollout sa mga critical areas gaya ng Metro Cebu, Metro Davao, Bulacan, Batangas, Cavite, Laguna, Pampanga at Rizal. Yes, Bombo Gerald. Yung follow-up na lang siguro dito sa mga sinasabi nilang pag-downgrade, meron na bang reaction dito yung Malacanang, Bombo Raymond, kung ano yung masasabi nila sa mga panawagan or yung mga idea na ibaba sa alert level 3 dito yung level dito sa Metro Manila, Bombo Raymond? Ay, sakto dahil mamayang hapon, Bombo Gerald, ay mayroong pagpupulong yung Interagency Task Force. Pangunahin dyan yung Department of Health na sila yung bubuo ng kanilang rekomendasyon at ito ay pagtitibayin, aprubahan o kaya ay i-reject ng IATF. Pero sila pa rin naman yung sinasabi na magbibigay ng rekomendasyon at hintayin natin mamaya at meron namang talk to the people muli mamayang gabi si Pangulo Duterte at dito ay maaaring i-anunsyo yung magiging bagong alert level dito sa NCR at pwede na baka merong ilang lugar na sa labas ng Metro Manila ang kung saan ipapairan na rin yung tinatawag na alert level system, Bombo Gerald. Anong oras yan, Bombo Raymond? Walang oras na naman, Bombo Raymond? Well, usually yung IATF ay on time naman yan, mga alauna ng hapon onwards, Bombo Gerald. Tapos magkaroon sila ng mga final recommendation at decision at ito yung kanilang for ministerial approval ni Pangulo Duterte na lamang, Bombo Geraldo. Okay, so abangan natin yan, Bombo Raymond. Maraming salamat. Pero yung talk to the people ay hindi ko masabi. So maghintay tayo anytime tonight o kaya posible abutin ng madaling araw. Dahil ganyan talaga, dahil medyo mahaba-haba yung inaasahan natin na presentasyon ng mga miyembro ng kabinete mamayang gabi. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Ngayon pa lamang po ay nagbabala na ang Department of Interior and Local Government o DILG sa lahat ng mga kandidatong tatakbo sa 2022 national at local elections na huwag magbigay ng permit to campaign fees sa mga rebeldeng grupo. Sinabi po ni DILG Secretary Eduardo Anyo na hihilingin ito ang kanilang disqualification kahit nakapagsumiti na ng kanilang Certificate of Candidacy o COC kapag napatunayang nagbigay ng campaign fees sa New People's Army, itong NPA. Ayon kay Anyo, ang modus operandi ng komunistang grupo ay
malinaw na paraan ng pangingikil at pagdumi sa kabanalan ng karapatang maghalala. Sa inilabas na direktiba, inatasan ni Anyo ang mga local government units at ang Philippine National Police na tiyakin ang pagpasok ng lahat ng mga kandidato sa bawat LGU. Pinapagarantiya din nito itong peace and order sa lahat ng lugar, particular pa rin sa mga itinuturing na insurgency hotspots. Sa mga oras na ito, kukuha tayo ng karagdagang update sa nangyaring pananalasa ng Bagyong Maring dahil doon sa Pangasinan, 4 na magkakamag-anak patay sa landslide. May karagdagang detalye ang Bombo Radio Dagupan. Patay ang 4 na miyembro ng magkakaanak matapos ang naganap na landslide kasabay ng pananalasa ng Bagyong Maring sa bayan ng Quezon dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa panayam nga ng Bombo Radio Dagupan kay Police Major Teresa Memban, ang Chief of Police ng Quezon na PNP, kinalalang mga nasabing biktima na sina Zomar Aquino, 26 anyos at asawa nitong si Jasmine Estopaso, 22 anyos, anak nilang si Mary Jane Aquino, 3 taong gulang kasama ang kanilang pamangkin na kinilala lamang sa pangalang Jessie. Naganap ang insidente sa bulubunduking bahagi ng Quezon, Pilawan, Barangay Sagunto sa nabanggit na bayan. Dagdag pa nilang na hindi ganoon karami ang putik na bumagsak sa tahanan ng mga biktima, ngunit dahil sa gawa lamang ito sa light materials at hindi gaanong pulido, ang pagkakagawa ay bumagsak ang pader ng tahanan na siyang tumama sa mga biktima. Maaari aniya na lumambot ang lupa dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan, bunsod ng pananalasa ng Bagyong Maring sa probinsya. Itinalam naman ng ilang kapitbahay ng mga biktima ang insidente, kaya agad na rumisponde ang mga kapulisan kasama na ang MDRRMO at ilang concerned agencies sa lugar, ngunit wala ng buhay ang mga biktima ng silay datnan. Kaugnay nga dito, narito ang bahagi na naging pahayag ni Police Major Teresa Mimbana, ang Chief of Police ng Quezon PNP. Titingnan po kasi yung sa area, yun na po yung sa mga bulubundukin. Ngayon, yung bahay po nila is, kung makikita po yung construction, hindi po ganun kapulido yung mga pagkakagawa ng bahay, yung sa semento. Kasi ma'am, nung pagpunta po doon sa lugar, makikita na parang hindi ganun kadami yung tawag dito, yung mud. Parang naitulak lang po yung pader kasi actually ma'am, nadaganan po sila ng pader ng kanilang bahay. Nag-collapse po yun. Yes po. Samantala, nanawagan naman ang MDRRMO at Quezon PNP sa mga residente sa lugar na agad iparating sa kinaukulan na mga ganitong klase ng pangyayari upang agad na marespondihan at hindi na maulit pa ang kalintulad na insidente. Bombo Marian? Yes. Yes, Bombo Marian, kahapon sobra yung baha dyan sa lalawigan ng Pangasinan. Marami yung mga cities at yung mga municipalities na binabaha. Sa ngayon, kumusta yung sitwasyon dyan sa Pangasinan, dyan sa Dagupan City? Yes, Bombo, Gerald, kung pag-usapan na dito sa lungsod ng Dagupan, sa kasalukuyan ay nakakaranas pa rin tayo ng pagpaha sa ilang bahagi naman ng syudad, partikular na dito sa mga sinuturing pa rin na low-lying areas at dito nga sa lungsod ng Dagupan, usually ay kapag ganito nakakaranas na ng pagbaha, lalo na nga kapag bagyo ay sinasabayan pa ng high tide, ay tumatagal talaga ng 1 hanggang 2 araw usually yung nararanasan na pagbaha dito sa lungsod. And sa ibang bahagi naman na Bombo Gerald ng mga bayan at mga syudad dito sa ating probinsya ay may mga nakakaranas pa rin ng mga pagbaha sa kasalukuyan. Ngunit sa ngayon ay nabawasan na ito kumpara doon sa bilang naman ng mga binabaha ng mga munisipalidad dito naman sa probinsya ng Pangasinan. Okay, Bombo Marian. At live mula nga dito sa lalawigan ng Pangasinan. Para sa Bombo Network News, Bombo Marian Esmeralda nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, hinimok ng Makabayan lawmaker ang Kongreso na simulan ang investigasyon dito pa rin sa pamahagi ng tinatawag na cash aid para sa mga mahihirap na Pilipino ng Department of Social Welfare and Development o DSWD.
Sinabi ni Bayan Muna Representative Carlos Izagani Sarate na noong Agosto 19 ay inihain ng Makabayan Bloc itong House Resolution number 2146 na naglalayong imbestigahan ang financial assistance na tinatawag na Social Amelioration Program o SAPA. Aniya kung iniimbestigahan ng Kongreso ang formally issue, walang rason umano na hindi isama sa investigasyon ang StarPay issue, lalo pat nakapaloob dito ang malalaking halaga ng pera na pag-alaman na ang StarPay Corporation ay pagmamay-ari ng negosyanteng si Joey Hyung Uy at isang electric money issuer na lisensyado ng Bangko Sentral ng Pilipinas at nag-ooperate gaya ng e-wallet na GCash at PayMaya. At ang balitang yan ay hatid po sa inyo ng Dunkin Donuts. Samantala naman ng quarantine RT-PCR requirements sa mga tourist sites sa Pilipinas, inirekomenda sa Interagency Task Force na tuluyan ng alisin. May detalye si Bombo Dave Vincent Pasi. Hinimok ng isang kongresista ang IATF-EID na alisin na ang quarantine at RT-PCR requirement sa mga tourist destinations sa bansa para sa mga bakunado ng biyahero kontra COVID-19 basta mayroon lamang sila na pre-booked accommodation at pre-arranged itinerary. Sa apela na ito ni ang probinsyano party list Congressman Ronnie Ong, sinabi niya na dapat lahat ng mga hotel staff, guides, drivers at iba pang tourism personnel ay dapat fully vaccinated na rin kontra COVID-19. Ang mga lugar na bubuksan para sa turismo ay dapat yung mga lugar na mayroong alert levels na katumbas ng sa moderate general community quarantine at general community quarantine status. Naniniwala ang kongresista na handa na ang ilang mga lugar sa bansa para buksan ang turismo para sa mga local at international travelers na bakunado na kontra COVID-19. Para sa mga foreign tourists, sinabi ni Ong na dapat tiyakin na iyong mga galing lamang sa mga bansa na wala ng surge o pasok na rin sa listahan ng Department of Tourism o DOT ng mga bansa na maituturing ng safe. Nabatid na bago pa man nagkaroon ng COVID-19 pandemic, ang turismo ay nakakapag-ambag ng 12.7% sa Gross Domestic Product o GDP ng bansa at nagbibigay ng 5.7 million na trabaho. Bombo Davidson, Pasit, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo! At oras sa buong kapuluan, alas 12:28 ng katanghalian at ang oras ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts. Bombo International News. Patay ang dalawang U.S. Postal Service employees sa nangyaring gun attack sa Tennessee Post Office. Biglang namarilang suspect sa East Lamar Carrier Annex sa Memphis at kinalaunan ay nagbaril din sa kanyang sarili. Sinabi ni U.S. Postal Inspector Susan Link na empleyado rin ng postal ang suspect. Nagsagawa pa ng karagdagang investigasyon ang pulisya sa dahilan ng nangyaring krimen. Lubos naman ay kinalungkot ng Postal Service ang pangyayari. Samantala dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito pang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen.
Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Biule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa auto 24 minutos ang nakaligad sa tagnay nga alas 12. Magulan yung bater mga kabiyanan ng Bombo News Center sa pagdulong sa mga dalagkong mga balita gikan sa palibot sa pungsod Pilipinas kag sa luwas sang pungsod. Sa ito nga pagpanumbalik Banwa, maging na naton si punong barangay Boy Pico sa barangay Mansilingan. Sa aton nga padayon nga pagtalakay sa siling isyu sa pagbinaha dira sa may Purok Encarnacion nga ang ginatumod nga rason kung nga ang hindi basta-basta mag-subside ang tubig ila bangod sang pader sa propiedad sang Silver Dragon Construction diriya sa amoyang lugar na sa Purok Encarnacion. Initaran na aton nga pagbalikan pagkaligad ginamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets.
likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program with you. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and today with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kon ano ang Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabiyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombohanay sa Udto. 46 minutos ang nakaligad sa tagnay nga alas 12. This time banwa, chekyaro na naton ang report o kung chekyaro naton ang
aton koneksyon dito sa Barangay Mansilingan. Upod naton si punong barangay Boy Pico para sa sabat abi sa sining pila ka mga concern o kung sa concern dira sa pila ka mga kultura naton sa Purok Encarnacion sa Bakyas, Barangay Mansilingan, sining syudad sa Bacolod. Kaya mismo ang City Engineers Office nagapayag nga ang ginatanaw nila nga rason kung nga ang hindi basta-basta mag-subside ang tubig dira kay nagabinaha ang kagapiktado ang pila ka mga pamalay kay tungod sang pader ni Mr. Jerry C nga amo nagapanagiyasang Silver Dragon Construction. May mga nagasiling man diri sa pila ka mga comment sa aton nga mga netizens nga siling nila kaya basi ginungod ginang pabudlaya ng mga pumuluyo dira para sa ulihi, mabiya na lang, mahalin na lang, matakana sa nga, sige kagwanta, sa tiyon nga magbinaha. Kag kung maghinalin na sila, dugangan naman, bakal ang baklo naman ang propidad ang kadutaan, para mangin iyan na gilang tanan ang duta. Tiyan mo na pila sa mga ginalantaw, pero basi hindi man, no? That's why nga ginapanawagan naton si Mr. Jerry. Kagapon, ginatry naton nga ma-reach out ini siya. Agod nga makuha man siya sang side. Ano ang niya paglantaw sining? Kung iyagin man ni propidad kag dala sa titulo nga iyagin bakal kag original ang title nga sa pag-survey amo dalagin magda ang muhon insakto gid man nga nadala na da ang creek. Ti dapat na usi sa unaton kung tutuog nga nadalagin man ang creek kag iyan na da propidad. Kaga masyado ka questionable banwa nga na bakal o kunangin titulado ang isa ka duta nga dapat hindi matituluhan. Paano matituluhan ang creek man? Paano matituluhan ang suba man? Sige. 11 minutos ang nabiling kabagangan kita sa tagnang ilauna this time. Kung ano naton ang kung kantuan naton abi ka ano na sa piya linya si punong barangay Boy Pico sa Barangay Mansilingan. Kap, mayong hapon. Mayong hapon, Bombo Daniel, no? Kung sa mayong hapon sa inyong isa mga matag palamati. Kagapon, ginapadulungan sa patrol namon, si Bombo Franz Burgos, nag-interview sa isa sa pumuluyo dito sa Purok Encarnacion. Palayag nila ilang problema nga sa tagsa nga mag-ulan, perti kataas na sang tubig na sa ilang puluyan. Sang una wala ini problema wala ini. Nagsugod lang sang pagpapader na ni Mr. Jerry C sa iya sining propiedad sa may Purok Encarnacion nga sa diin ginkonfirmar man kap ni Engineer Agbonis nga amo ning ginalantaw nila nga rason kung nga ang nagabaha ang area kag in fact 3 weeks ago nagpadala na sila sulat sa kay Mr. Jerry C kag wala sang response until now. Nabatian man kagapon nga ginambal sang isa to sa pumuluyo nga napadangat na ni kuno sa imo atensyon pero nagambal ka nga do hindi kuno masarangan sang barangay kap. Matuod ina no Bombo Daniel, no, nga kung barangay lang ya, hindi kita masarangan sa barangay ang paghatag sa solusyon. That is why nga sang last year o sang last nga pagbahada, ang pumuluyo sang Purok Encarnacion, nagpadala sila sang petition letter sa aton syudad. No? Kag amo nagaliguro ang rason kung nga ang city engineers subong nagakandak dira sang inquiry o investigation o ang paglantaw kung paano nga masulbar da ang baha, no? Gintawgan ko kagina si Engineer Efraim Hichanova. Okay. According kay engineer, no, nga ginahulat niya pa ang sabat sang Silver Dragon bahin sa mga information nga gusto nila makuha abi, no? Para nga mag-submit sang report kag sang recommendation kung paano na no masulbar ang pagbaha. Kay iniina siya ang ginhalinan sina no sang pagbaha sang ang ina da nga duta ginbakal na sang sining abi owner sang construction firm, no, si Mr. Jerry C.
kag inadagin level ya ang inadang area. Kay may Gintampukan niya duta para mag-level? May arat na da nga sang una nga gina-consider nga creek o sapa no sa mga pumuluyo. Pero ina siya titled land ina siya no. Naghimo lang sa sapa-sapa tungod nga may ara slope nga sa diin ang tanan nga tubig dira nag-agi, di nga daw nahimo na lang siya sapa-sapa. Ti ang mga pumuluyo da nga mga lot owners ang Encarnacion subdivision, posible sang pagpatindog nila sang ila balay sang una, wala ma-foresee nga base pag-abot sang panahon ang ila da nga duta egal level sang kung sino ang makabakal o ang makapanag-iya sina. So pagpatindog nila sang ila duta, kung ila i-level sa dalan, magastuhan sila, no? Ti amon siguro. Hello? Oh, go ahead, sir. Ginsunod nila, no? Kapag ang pagpakonstruct ng ila nga balay, dati sa slope ng ila nga duta, abi. Nag-abot ang ila nga sabihin ang ila nga duta sa likod nila, in level na, no? Sang nakabakal sa sila nga duta, abi. Amo ni ang Silver Dragon Construction. Kaya mo na nga to ang sapa-sapa to na direct ka lang gaaging tubig sa una, natabungan na. No? Pag mayara ang sa drainage, kadalon na hindi, agad po kung supon ang drainage ng butang nila or hindi makadala sa tubig na nagasulod sa naga. No? Yung natabo nga ang tanan na tubig na ara sa sulod sa Silver Dragon Construction, nagagawa kakadto diri no sa mga residential houses ang Encarnacion subdivision. Ti amo na nga nagabaha no at kahapon kagtuan ko to taga Lumapaw ang sa taga Hawak, taga Liog no. May isa to gani kabalay nga lapit na lang makadto sa bubungan niya. Ti amo ila no kay waay-gwaan ang tubig. Bali ang nagagwa nga tubig, ang nagasulod nga tubig sa mga pamalay, mamat-amat na siya gwa sa drainage no nga ginbutang nga ginhatag sila nga masulod man to balik no sa luti sang Silver Dragon. Ti posible basi supon ang drainage sa punta kag o hindi makaya sang tamburo nga ginbutang nga nagabalik sulod ang tubig to takagto sa sapa to sa unhan sa Mayunoarville. Ti amoy na no nga asa subong ang tubig ara gyapon no nagaamat-amat subside pero ti madugay. Ilocap subong kay nag-init na at least nag-amat-amat na subside ang tubig kay kun gaulan gyapon ti sigurado masaka gid gyapon ang tubig. Okay, Kap. Hindi ba daw may ara na taytay gani? Sa Mayunoarville may taytay na to nga dira na nag-agi ang tubig from halin diri sa upstream. Okay. Siling sang gin-interview kagapon sang long time ago, sang nag-i-start na sila, sa gikan pa sila mga katigulangan, may existing na ginadaya nga creek. Hindi why kuno siling nga daw naggulpyada lang nagtuhong naghimo creek kay dira nagabuslog ang tubig. So hindi ayan na pwede naton mapausisa ini kung matuod gid man nga ang inadraya nga area nga nasakupan abi sa ginaaligar karon gina-claim ni Mr. Jerry C nga bakal niya nga titulado nga base way man madala na sa original nga titulo, Kap? Kasi sa pag-istorya na naman kaginan ni Engineer Picalova, nakita ko nga wala din mga isang trick. No? Kung tungkol sa palawig ng kapanahon, sa diin may slope ang buta, dito nag-aagi ang tanan na tubig, no? Nga in kaso kung may mabastog na ulan. Ila siya doon ng trick na lang siya, no? Okay. Sa malawig yung ang panahon. Isubong nag-abot ng panahon na sa diin ang ila na titulado na doka gin bakal na kagin pa level sa nagbakal ya, no? Subot silingon nga ang original nga nagapanagiyas ang duta sa iya nga pagpatitulo hindi why maklasify nga creek ang inadang area? Kung basihan siguro sa land title sila, wala na nabutang siguro na may natural click na ba, no? Bali title lang na siya. Galing amo na tungkol sang malawig nga panahon siguro basi masubra 30 anyos o 40 anyos na nga
na doon himo na da siya nga sapa-sapa no nga ginaagyan sa tubig. Kaya ang inada sa ulang nga area pulo na da sa mga informal settlers mo. Tigin pang relocate na totalan ang mga informal settlers gin pa level no, gin pa backfillan sang tag-iya para ma-level ang ilang aduta. Okay. Wala ka mo ni isa kabes Kap nga naka-istoryanay ni Mr. Jerry C. Parang maplastar abi kung ano ang posible nga mangin solusyon sa sining problema. Kaya hindi man na nagakulugan nga kung ikaw nagapanag-iya sang duta, makapagusto ka na lang nga hindi mo pag-i-consider ang mga tao nga sa palibot. Tisang last to nga pagbinaha na da, may gin-offer no, si Mr. Jerry C. nga mapaobra sa sang drainage na siya ang magasto dira sa may JJ Gonzaga Avenue no, sa tubang sang iyang firm da, construction firm. Sang paghiring sang nagligad to sang sa diin sila nangabay sa sangguling paglunsod nga ina nga duta i-convert into commercial to Consebe Industrial Zone. Gimanifest man to nila nga paobra nila drainage at their own expense no. Mga sila bulig sa gobyerno kung paano sa pangilang personal sa mga residential houses na may mga driveway nga ilisensya nga bukaon alay para obran sang drainage. Inasubong aral sa City Engineering Office sa paglantaw sina according sa ka-engineer Hichalova kung masabat na sang si Silver Dragon ang mga luyag nila mahibaluan ng mga information, makahimo na sila report kag recommendation kung paano na no masolbar ang mga ang drainage dira sa natungdan nga purok sa Encarnacion nga nag-involve sa Silver Dragon kag sang Encarnacion subdivision. Okay. So ano ang rason nga doon na atrasar ini sa di na ungot ang mga papilis para nga masuguran ang pag-ubra kung ini ipaubragin man sang Silver Dragon? Ti bahin sa barangay nagahulat man lang kami no kung ano gid ang aksyon nga himuon sang Silver Dragon sa pagpasugod sang gin-offer nila nga sila magastos ang pagpahimo sang drainage. Okay. Sige. So sang sano pa na last year pa na? Guro mga lapit na 1 year no sang diin nagbaha na da kag sang pagkandak sang hearing sa sangguliang palunsod. Pero sa imong nga pagbanta Kap kung ano gid man ang gina-offer nila nga drainage na makasarang ni siya nga magsulbar sa problema sa pagbaha sa tion nga magbubo ang ulan? Ti kabaypay nga makahatag sang solusyon no ti depende ina sa paglantaw sang city engineers kay ti posible i-survey pa na nila para makuha ang elevation. Okay. So at least nakaistorya ka kagapon sa kay Engineer Rizanova. Kagina no. Kagina. Hosang sining aga lang nakaistorya kami ni Engineer Rizanova. Pero wala sang posible abing pwede mahimo ang City Engineer's Office nga sa pag-istoryanay nyo nga ma-expedite ang iniyang nga project abing nga at least subong nga dantig sige-sige ang pagbubo sa ulan. According sa ka-engineer Hichalova nga tapuso niya ni Alay no. Especially nga masabat ni sang Silver Dragon ang luyag nila mahibaluan nga mga information nga ila gamiton sa paghimo sa report kag sa ila recommendation. Okay. Pero sa imo yang part Kap kagapon sang pagkaybalo mo nga may pagbinaha ati way man sa problema kay insigida nagkadto ka man dito ka mag-checker sang lugar. Tisang kahapon sang pagbinaha na to ginpadalhan ko to sang mga barangay workers no para kung anong mabulig to kay base may mga evacuation nga makabulig ang aton nga barangay workers sa pag-evacuate sa nga dalon sa JJ Gonzaga Elementary School nga amo na siya nga aton evacuation center. Okay, sige, pero hindi man pwedeng hasta mintras na lang mahulat na lang tayo kung may magbaha, mahatag kita sa assistance, pero kung masulbar man lang nato ang problema hindi na magbaha, sa tagsa mag-ulan, mas maayo pagid. Basi pwede ka makakumit Kap nga makaistoryanay ka muliwat ni Engineer Rizanova kag kung ma-follow up naton ini kung sa diin na ninayon
ang mga papilis o kung ano ang natabo nga ang daw nasangit bla sa di nasangit ang mga papilis para mapadasig ang pag-ubra si Kap. Tamo gid bubuda lang ato ni Muo no nga para ma-follow up na naton kay ini nga problema mintas hindi ni matagan sang nagakigong solusyon. Di mangin perennial problem na no, sa pulong inkarnasyon. Kahit kung magsiling kita yang kada magbaha, pakantuan talaga magatag kita assistance, daw kaangailan na sa ginatawag balakap nga band-aid solusyon. Tamo gid ang sila do palliative solution ang mahatag ti kaluluoy sa mga pumuluyo no, especially ang mga nabahaan gid. Nasa di ng ilang mga pamalay lumos permi sa tubig. Okay, sa ayan ka maka-follow up kita liwat para nga makakuha kita sang update kung ano na ang dalagan sang negosasyon sa barangay kag City Engineer's Office sa aton nga City Government of Bacolod kag ang sa Silver Dragon Construction. Isang antis kita magtawag sa ka-engineer Pizanova gin pan kong baton barangay secretary na kung makatawag sa Silver Dragon para mabalaan man kung ano lang ila action taken man ti suno sa representative sang Silver Dragon may aral na sila nga sabat nga ilang padala nila sa city engineers okay. Kini na mabalaan tala i-follow up na kay engineer Richard Loba sang city engineering office. Sige mayo nga development ini Kap kay tama-tama gini nga nakapalayag ka man kag naibaluan sang mga pumuluyo dira nga nagtawag kag manggali ka nag-follow up sini nga adlaw, sini nga aga kay siling abi ni Engineer Alan Agbunes sa interview kag ni Bumbuan mga 3 weeks ago pa nga nagapadala sila sang sulat sa Silver Dragon pero wala sang response. Pero ti mayo ni nga development ginambal mo nga sa pagtawag mo sa sekretarya sang Silver Dragon nagapayag nga inog-submit na nila ilang response. Kaya aral na kay gintawagan sa aton barangay secretary kanina ti ang siling to sang representative sa Silver Dragon na may submit sila nga letter sa city engineers. Okay, sige. Ma-follow up kami Kap, sa sunod nga manginadlaw. It's either kung buwas or sano abi nga may ara sang kung sano man abi nga mabato na to ang sulat kay maka-follow up ka sa aton nga city engineer sa city engineer's office kung may mga development pwede mo lang dayon ma-forward sa amon diri Kap ang kung ano ang mga latest development. Kung ang mga updates bumudan i-inform ka dayon. Sige Kap, salamat gid basi may palayag ka da or gusto mo ipahayag sa mga pumuluyo sa Purok Inkarnasyon sir? So, sa Purok Inkarnasyon, ang barangay ng City Government na nagasimpatiya gid sa mga subong experience sa mga pumuluyo subong sa Purok Inkarnasyon. So, gasasyon nga ang barangay magahimo man sa pamagi kung paano na makakahatagan na itong solusyon ng problema dira nga mga pagbaha sa Purok Inkarnasyon. Okay, sige Kap, salamat gid sa imong oras kag maayong hapon sa liwat. Salamat gid Bumbugan kag maayong hapon sa tanan. Dapat yan mga kabayan paghiginunanon naton si kay punong barangay Boy Pico sa barangay Mansilingan ti kagina sang aga nag-contact gid manggali ni siya sa City Engineer's Office kag nag-contact man sa tagdumalahan sang Silver Dragon Construction nga ginapanagihan ni Mr. Jerry C. Kag atong ginapayag ni Engineer Agbunes nga nagsulat sila 3 weeks ago kag wala pa sang response. Ara na ko nasulat ng response. Tanaw naton kung anong response. Panawagan na naton sa kay Mr. Jerry C. Kaya balo ko nga siling gani sa report gani sa iligad nga tagaan ka sang award sa pag tungod sa contribution sa community. No? Ti pamatud-an ta Mr. Jerry C. No, kag ipamatud-an ta sa mga pumuluyo sang syudad sa Bacolod nga nagakadapat gid man kita nga magbaton sang sining award bilang may mga madabo kang contribution sa community. Tamo nang pinaka-classic kag basic example nga makapakita ang Silver Dragon Construction nga indeed nagkakangay gid man sila sa paggatag sang award. Nga hindi lang kundin din to nga community ang tagaan sang nagakigong importansya nga mga problema dira mismo sa ugsaran. Sang Silver Dragon Construction
amo na yung problema, ang pagbaha nga sunod sa City Engineer's Office, ang isa sa naka-contribute kung nga ang nagabinaha dira, kag kung nga ang hindi basta-basta mag-subside ang tubig, bangod sang pader. Bangod sang pader, nga ginpatindog, kag ginpataas na ng bukta dira, kay slope ang area, amo na nga, dira na nagabuslog kay nagaagi ang tubig, nahimo na siya nga creek. Tesang ginbakal ni Mr. Jerry C. ang propiedad dira sa nasambit ang area, ang inang slope, mga kabyanan, inang nagaluhob nga duta, nga among ginagyan sa tubig, ginpatambakan niya ni para mag-level to sa ibabaw, pinakataas, nga porsyon sa iya sining nga lote. Amo na, may tamburong kuno ginbutang to, pero basi hindi man makatrespasser. Di ba si pwede man lang na kay mahingagaw naton Mr. Jerry C. Kami aran magali ka commitment. Nga butangan na direya sa drainage canal. May drainage system nga butang dira. Kaya hindi pwede nga kumo kay ato na ya propiedad mapawala na lang kita. Nga masiling nga, yabala kang muda mga pumuluyo kay ako niya propiedad. Pag gusto da boy. Do hindi man na siguro pwede kay balo ko Mr. Jerry C. Nagtanaw ka man sa ginatawag mo nga social responsibility. Nagatanaw ka man sa ginatawag nga social responsibility, kaya mo na gani tagaan ka sa award, kay damo ka man sa na-contribute sa kaayuhan sa community. Pero panawagan lang naton, Silver Dragon Construction, para nga lubos-lubos na gid, kaya magasaludo ang mga katawhan, magasaludo kita sa imo, ang imong community nga sa palibot sa imo iya nga compound daw, sa imong opisina da, kaya ginabutang mo imong mga equipment, dira sa may Purok Encarnacion, talo pang daman. Kaya sa nagligad pa rin nga mga tinuig nga agoniya sa mga katawhan, nagligad pa yung mga tinuig. Hindi na niya sang kagapon, hindi na niya sa nagligad nga bulan. Tinuig na niya nga nagpinitin siya mga pumuluyo na. So, hibaloon nato, nabi kung anong response ng Silver Dragon Construction, kaya hibaloon tagid kung pa sa diin ni na yun nagsangit. Nga ang way ni dayon ma-atinder, way ni dayon maubra sa Silver Dragon Construction. In fairness sa Silver Dragon, hindi man sila siguro magkagiho basta-basta kung wala man niya sang legalidad nga pagabasihan sila, basta lang sila mag-ubra da karon kag hindi gali pwede, wala sang clearance gikan sa aton nga city government, base malang-alang man. That's why nga isa-isahon naton sa diin na yun nagsangit ang mga papeles kag ang pila ka mga clearances para nga masugura ng obra. Kaara man lang gali may nagka-commit naman gali Silver Dragon. Galing kong kisa sa aton nga gobyerno sa mga opisina, do ka budlay bla do ang mga papeles do kahinay ang paggiho, do ka dugay kag ma-attender kag mabasahan ang pila ka mga komunikasyon. Basi ibasol ta naman sa pandemic, basi ibasol ta naman sa COVID-19. Kaya kung may COVID-19, way mabasahan ng papilis, way madesisyonan, wala matagaan sang go signal, bla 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 kag iban pa. Tanawon tani buwas sabi, kay daw hindi nag-synchronize ang statement sa City Engineer's Office. Si Engineer Agbones, nagambal nga 3 weeks ago, may ipadala to nga sulat communication sa Silver Dragon Construction. Until na wala sang response. Pero si Engineer Ichanova naman nagsiling siya, o kung si Engineer Ichanova nagapayag nga may ara na nasang plano dira ang pag-ubra sang drainage sa system kag inugwa kwa na may manugpadala na sang response, o si engineer o kung si punong barangay Boy Pico nagpayag nga nag-communicate sila sa Silver Dragon kay may ara na kuno inugpadala banwa nga communication response sa sulat sang City Engineer's Office. Ano ang response? Di ba naton banwa tutukan naton ni tubtob nga masulbar ang problema dira sa may Purok Encarnacion, Barangay Mansilingan, sining syudad sang Bacolod. 12 minutos ang nagkaligad sa tagnay nga launa.
Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay Soto magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligid gilabang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo, ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan, agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kon paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review.
Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with a Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Subong nga may aras ang coronavirus pandemic. Isa Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Pabalik mga kabernan sa doon na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa 17 minutos sa nakaligad sa tagnang ilauna. This time mga kabernan, kuha na ito ng report di Bumbo Carla May Defensor. Inamagyantanan sa mga kabarangayan dito sa siyudad sa Escalante na panghatagan sa mga farm machineries. Kag-update sa sining intel sa Philippine Army nga nasa puan nga isa na kabangkay sa sulod sa iya siniyang nga salakyan. By the way, sa aton nga mga nagalantaw sa Facebook Live, sa aton nga FB viewers, ang Bombo Radio Bacolod, pwede nyo naman malantaw karon sa YouTube. Sa YouTube, Bombo Bombo Kim, sa YouTube channel, pwede naman kita kung makita naman ang mga programa sa Bombo Radio Bacolod sa YouTube channel. Para nga mapasangkad pag aton nga mga viewers nga makalabot kita sa kun sa diin man nga bahin sang kalibutan kag kung sa anuman nga platform ang paggagamiton kag pasalamatan naton ang teknolohiya daw sa subong yang panahon nga mga mas mahapos na lang ang pag-access sa mga balita sa Bombo Radio Bacolod kag Bombo Radio Philippines. Sa mga diehard naton nga mga listeners sa abroad daw kag naga-chat sa aton diri, dan acknowledge ko kamo daw kag sa tanan nga padala sa mga mensahe diri sa comment section sa Facebook Live sa Bacolod. Na ginatanaw naton inang inyo iya nga mga comment, pero hindi na naton mabasa isa-isa kada isa sa inyo, pero ang importante nga gina-acknowledge naton ang inyo nga pagpadala sa nga mensahe sa comment section sa nga Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. This time ko nato na report dugang with Bombo Carla May Defensor sa Biag Linya. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombodan, no? So, ang 14 ka barangay sa Escalante City, nakabatod, ini sila sa farm machinery sa Bombodan, sa pamagiman sa ila sining LGU, kag pamagiman sa 3rd Infantry Brigade Bombodan, no? So, amo ini, ang fund nga gikan sa LCAC Bombodan. So, may-ari ini sila na worth 20,695 pesos Bombodan ang kada ka mga equipment nga ginhatag o farm machineries nga ginhatag sa 7 ka mga barangay sa Escalante Bombodan sa inigid patigayon sa Escalante City Coliseum. Kada ang mayara nakabaton sa 9 units ang 4-wheel drive tractor, may complete implements na ni kag 2 ka hand tractors in turnover ini sa barangay Paitan, 2 sa DNI, 2 sa Mabini, isa sa Libertad, isa sa Pinapugasan, isa sa Ugtungan, kag isa sa Washington Bombodan. Ti amo ini no ang nabato nila ini proyekto ini sang local government support fund support to barangay development program Bombodan. Ti out of 100 ako na 25 barangay sa Northern Negros ti gina-consider ini nga cleared na sa mga rebels o mga komunista communist rebels sa Bombodan. 14 diri ang gikan sa Escalante City Bombodan. Ti dako man ini nga mga bulig para sa mga pumuluyo sa 14 ka mga barangay Bombodan
IT para at least may makuhaan ini sila sa ila sini nga pang adlaw-adlaw kaga hindi na ini sila magsulod sa mga hindi magupod sa mga NPA Bombodan. Ti amo ini ang una nga gin turn over sa ila ang mga farm machineries Bombodan kaga ini ginaklaro gid ni Brigadier General Inocencio Pasaporte nga wala gimbulsa ang kwarta sa pumuluyo sa ngayara sa ELCA, wala gimbulsa ang kwarta Bombodan kiti ari na ginhatag na sa ila kaga pwede na gid nila magamit sa ila sini nga farm o kung sa ila sini nga pangitan-an. Ang ining mga farm machineries ginhatag ini siya sa mga cleared barangays, hindi yan cleared kundi cleared sa sining mga rebuilding NPA. Wala na. Kag dili nagapakita nga kun ti amo ni ang ginasinggitan sa mga kultura naton nga nagrebuild kay hindi wala sang suporta ang gobyerno sa mga katawhan. Ti ari na ni amo na ni ang ginasinggitan ninyo nga suporta sa gobyerno. Mga farm machineries kinanglanon sa mga mangunguma kay suwong behind ng kita kung ikumparar sa iban nga mga kapungsuran. May mga nagagamit pasang arado nga o kung may nagagamit pa karabaw nga mag-arado samtang iban nga mga kapungsuran mechanized na tanan. Tiyari na ni dako na ni mabulig ang ining traktora imbis siya nga isa kaadlaw yang trabahoon sang karbaw ang pag-arado. Ang isa kadlaw nga trabahoon sang karbaw may mula niya isa ka oras sang traktura. Hindi ganito Bombodan ti makaya gid at kanta gin mabulig sa mga farmers ini nga mga farm machineries na gin turnover na sa ila Bombodan. So Bombodan napamatian nato na pahayagi kan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Itong mga hand tractors, spot lang to ka kung sa backgrounder. Nag-deploy kita before sa CSP dira sa Escalante City, mga way back 2019, and then succeeding months. So, na-clear natin ang areas from NPA, and then during the time, ang aton CSP, nakakuha niya sa mga issues, sa mga, mga concerns nila. So, bintabot natin for programming, amo gani nga, ang amo ni mga barangays sa Escalante are 14 barangays, out of the 24 nga sa unang ginhatagan sa 20 million each nga barangay, 14 is coming from Escalante City. So, amo ni sila naging recipient sa unang batch. Mabalaan ko, may kasunod na for next year. So, ang ining mga projects worth 20 million, so depende na sa depende na sa barangay, hindi mo pare-pareho tanana. So, majority, kung ako tanaw ko sa data, 280 million, ginhatag na ni, ginpababa na ni Sheila. So, dahil 14 barangay sa Escalante, out of the 24. So, amo ni mga recipient, kapondo sang ngayon ginasiling nila, ngayon ginasiling sang LCAC, ng pondo, amo ni ipapanaog. So, wala na nag-aagi sa amon, ngayon ginasiling to sang kamatayan block or left groups nga ibulsa ko kay practically wala na nag-aagi sa amon, kami ay nagatanaw lang, and then amo ni nakita namon before sa CSP and sa RCSP sa DILG and LGUs, amo ni ang mga issue sa mga pumuluyo na makabulig sa ila sa sitwasyon nila on the ground. So sa activity last Friday, may may 7 ka barangays na recipient ka farm implements, tractors and mga implements nga So 7 ka barangay. So amo ni ilan na identify portion lang kay Lapondo. So worth more or less mga 20.5 more or less mga million ang worth sa mga traktora kag farm implements nga hatag sila out doon sa pondo ka Barangay Development Fund nga gipanaog sa ato national government pang support diri sa EO70 kag sa effort man ka task force sa LCAC. So 9 units ka tractors, so ginaano tag 2 sa Barangay Taitan, 2 sa Barangay Janay, kag isa sa Barangay Mabini, isa sa Barangay Libertad, isa sa Pinupugasan,
isa sa Ugtungan kag isa sa Washington tanan ni sa Escalante City ano. So ini ay pondo from local government support fund ano ni sa support to barangay development program na spearheaded sa ato na NTF-ELCAC. O makabulig din may impact na sa ila dahil sila man gamito nila ini to improve yung living nila no yung economic status nila mga especially dun sa farmer groups aton mga small farmers nga mo man na sila man ang nag-identify nga mo na ang kinanglan nila. So out sa ila nag-ano lang naman no nag-facilitate ni sang aton LGU, especially sa Escalante City, kaupod ni ang DILG man. So kami, ano lang kami, nag-start lang kami before. So, kung sa ako medyo na sa mensahe ito ni Kwan, ano? Ni Ma'am Dais, ang head ka cluster 1 diri sa Negros, sa Northern Negros. Siling nga daw na kompleto ang cycle na siyempre before out doon sa aton sa SP teams amo ni ang mga issues so gipasaka ito no identified open man ang RCSP andun ginpunduhan gin-recommend man sa aton na national ELCAC na mahatagan sang pondo so dako ni nga pondo for Escalante City 14 barangay 20 million that is pila 280 million. Yes. So, iningat na portion lang ni no? Portion ni overall sa project. Balaan ko, ang other projects nila, majority are farm to market road. Ang impact niya sa ila is magdako ang ila, makabulig dyan sa paano nila padako ang ila farm production. And siyempre, kung magtaas ang farm production mo, so depende na lang sa market prices pero makabulig ito no sa pag-secure sang income for aton nga mga small farmers. Diri sa area amo ni ang una ang other projects na siling ko ay majority ay farm to market road so ginakumpleto ang mga documentation na bidding mo na di siyempre maagi na sa proseso eksakto so i-bid pero implement kami nga sigurado naman nga kay siyempre kami as part mo kami ka stakeholder may stakeholder man kami sa area nga ma-improve man ang security situation so ginatanaw man namon nga ang mga proyekto to is-implement dahil wala naman madako ning impact para ma-end nato ning aton nga local insurgency. So nabuhat na namon share but siling ko bisa nabuhat na namon share namon ari kami gihapon ang inyo army diri sa Negros nga makita gid namon nga ma-implement ni so may mga sunod pa nga mga ilalans especially mga pakita nga ang pondo ara hindi ginbusa sa aton nga mga opisyales hindi ara na gina-implement so may mga naka-earmark nga i-open nga mga farm to market roads para mapakita natin sa aton mga pumuluyo nga ang mga misinformation regarding neri sa pagsuporta sa proyekto ay sala dahil ginagamit lang no nga ginadudahan nga kuno gamiton for election purposes pero hindi dahil bisan kami ginasiling nga ibusa lang kuno ka mga mataas ng officials ng army sa AFP hindi wala nang lagi ang pondo sa AFP direkta na sa LGUs part lang kami no ang mga pumuluyo mismong nag-identify okay sige Bombo Carlate importante nga ara na nagatupa na siya ang pamangkot sinadi dason amo ni ang sustainability paano ni ma-maintain kag paano ni abi ang pag-operate sinugid ang makabenepisyo paano ang pag-operate sini abi sino ang in charge sina diri nga para nga maproteksyonan man kay basi bala nga ang ini mga pharmacy ni gidi ang iyang lifespan basi tag isa lang ka tuig kay patanasakan na ni sa mga farmers na amo ginaabang moda naton sini no pero kay ti para ina sa mga farmers sa kada barangay kung sa 14 ka mga barangay dira sa may
Escalante. Bombodan kiti amo naman ni ang ginahinyo nila before no Aha. mahatagan sila sang equipment para at least nga mapadali kaga maayo ang ila sini nga pag-produce ang ila sini nga mga produkto. Bombodan. Kaya kung nasang una, panigin na suguran, nga ginapangatag ini mga pharmacery, sang kumadumduman, bumukarla, mga pila na katuig nga nagligad nga, amo ni ginasagat na interview sang una sa anay provincial agriculturist attorney Japit Masculino, ang pag-mechanized sang mga mangunguma, pag-mechanized sang farming, diriya sa probinsya sa Negros Occidental, kung sang una panigin suguran, kundi sado ka nami ang production sang humay naton, kagini na kita mag-export, galing kay ang aton nga committee chairman sang Committee on Agriculture sa Senado, lain man yang siya nga utok, si Senator Villar, imbis siya nga panguma, gimbutang pa siya sa Committee on Agriculture, nga ang siya utok kaya lain man importasyon sang bugas, kay ang sa iya nga priority ang mga humayan i-convert sa subdivision mo. Gani, Bombodan, no? So, kabay pa, no, nga maging successful man ini ang turnover ng mga farm machineries, makabulig ini sa Pumuluyo sa barangay, mga barangay sa Escalante City, Bombodan. Aha. Sige. Dugang ko na lang, no, ang pag-confirma ni Brigadier General Inocencio Pasaporte regarding sa nasa Pondala kagahapon sa Brigadier Port, Bombodan, ang naging kilala kay Rodolfo Alimen. Suging kumpirma sa nga 3rd Infantry Battalion nga isa man ini siya sa katapo sang RP pero ari ini siya sa may Army Intel o kung isa ini siya ka Army Intel Bombodan kaga wala ini siya sa idalom sang 303rd Bombodan. So Bombodan pamatian nato ng pakayagikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. I-confirm ko, no? Active siyang member sa Philippine Army pero hindi ni under sa brigade. Ang different unit niya pero katapo siya sa Philippine Army. So ang ila coverage ng area, I think nasiling naman to, no? So sa part siya sa Army Intel. So ang coverage nila ini sa Panay na Negros. So hindi ni directly under sa brigade, no? Pero siyempre nagkalain-lain nga units diri sa area. So membro siya sa Army Intel. So tama to, no? So I think wala naman siyang foul play siguro initially. Ang gin-update sa akin kahapon. So ni siya, no? Na heart attack to. So gusto niya magtawid tani ito, no? From Bacolod to Iloilo at Dumangas. Yes, sir. Ay, hindi under sa unit sa 303rd Brigade. Bombodan, no, ang napahayagikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Bombodan. So sa lain nga unit to, pero confirm nga Army Intel gidman. Yes, Bombodan, di mo pa nang aton siningay balong ko ano gini nga unit nga Army Intel, Bombodan, no. So Bombodan, ari kita dirigla subong, no, sa may Aeroreco pag mayari diri isa ka truck nga natumba sa information nato na Bombodan may karga ini siya nga pinta kag ang driver diri amo ang Pilason, Bombodan. So diri sa may Aeroreco padulong na ini sa Lady of Mercy pero Bombodan natin subong makita diri naton nga mga pinta diri naga linakta Bombodan. Mga ano ng karga niya? Pinta. Pinta, Bombodan. okay. Oo. So may ari diri nga isa ka truck, no, nga natumba kag may dala ini siya nga pinta Bombodan. Okay nga natumba kuno na. So Bombodan na mo pa ni sini nga hibaluon diri, no, kay dala mangita kita diri na isa nga pwede mapamakutan, no, kung natumba ini truck Bombodan. Amo na ato sini information nga ang driver. Pero wala man sang initially wala man sa may kuano ay man sang injured na. So far, Bombodan na wala man sang ako ng driver sini sa information nato nakuha, ang driver sini amo ang Pilason. Bombodan. Okay, sige. Daw kulbaan man ta pagka natumba nga may karga pintura kaysa nagligad to may natumba man to nga may karga nga mga ginalon sang gasolina ti karab-karab gid. Amo gid gani Bombodan, no, ti amo ini madamo sa nga pinta nga nag
kalaula. Pero sa lantaw naton diri kay ang sulod ng truck Bombadan, ari makita diri naton nga empty, and then ang mga pinta nga nagkalaula ari diri sa may unahan sang salakyan Bombadan, tumayuman kay wala man diri igo gid mismo sa may isa ka motor shop diri Bombadan sa may Aeroreco. So makita nato na sa unahan na nagnilapta ang pinta Bombadan. Talaga wala pakita diri may kita agid nga Sige mga lang. kumuluyo o Bombadan, no, gin ano danay ang area gin butangan sang caution ako na yellow lane Bombadan, kaga wala pa diri subong nakuha ang truck Bombadan. Sige. So, Balikan lang na karon. Balikan talaga karon sa dugang detalye Bombadan. Amoy ng report gikan sa patrol ini si Bumbo Carlameda para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant Patrol number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May, defensor. 38 minutos ang nakaligad sa Tagnang Ilauna. Diri sa na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay Saudto. Ingagawon ko lang ni report ni Bumbo Dennis Rubica, ang probinsya sa Negros Occidental na talana nga magabakal sang napulo kalibo ka mga antigen test kits mga kabyanan. Kag at imayo man ni mga 10,000 man ka mga katawhan ang makabenepisyo sini kay ipaagi na lang niya sa sa ipaagi naman sa antigen test mga kabyanan ang mga kauturan naton imbis nga magpa-swab kay kung magpa-swab ka dugay pa kay magabutang nga resulta kining antigen niya pila lang ka minuto sa aron ng resulta. Kaga sa nagligad to may mga around 600 ka patigayon o kung nag-undergo mga kabyanan sa antigen test kag sa 600 mga 9% to ang nagpositibo. Yari ang dugang report Bumbo Dennis Rubica, please come in. Bumbo Dennis bilang kabayan gapon sa kampanya no sa ato sa probinsya sa pag tapta sa COVID-19 pag search sa Bumbo Daniel no. So sakto nang balmo kay sa kainan kasi ligati may mga ikandak na kita nga mga antigen test na sa mga close contact sa mga nagpositibo individual. Posiblemente sa napulo ka mga LGUs nga may dragko sa mga kaso ya motor mga 600 mga 9% diri ang positibo Bumbo dana. So bangod sini karon nga programa ang ato sa provincial government magabakal naman na sa dugang nga 10,000 antigen test kits Bumbo dana kay ini nga mga antigen test kits gamiton ni gapo sa ato mga LGUs sa pag conduct na sa ila sila nga mga contact tracing especially sa mga close contact sa mga individual nga nagpositibo Bumbo dana. Sunod sa kay Attorney Refrando Diaz nga ato si Provincial Administrator nga probably this week na matapos na nila ang mga dokumento nga kinlanon para mag-purchase ining 10,000 antigen test kits na ginagamit na maghimo ka magkuhan ka magkanda ka sa rapid test. So may mga LGUs na nag-request para gamiton na sila sa contact tracing process kablo ka pumudan original gito tani nga plano sini magpatigayon blasing mass testing gamit ng rapid test naton para test na sa mas dali nga tiyo nabi may balaan kung sino ang positibo carrier sa COVID-19 virus posible magkaraton kag makapalapta pagalang nga tining plano nga mass testing dogin on hold anay ni sa probinsya ta subong ang ginakandak antigen test amo na sa mga close contact sa mga nag-positive kinasig niya bumuda na result mo sa aton matag pamati 10 to 15 minutes siya magwa na yung result wala na kung reactive ka sa ang result mo but siguro reactive ka positibo ka Bumbo
Daniel, no, kay isa sa naton sige na mo sa ato probinsya nga mas ma-double up no ang pag-trace sa mga individual nga carrier sa coronavirus mo nakatisubong kagabi asub gabi ato sining latest yang active cases no sa probinsya naton sobra bumudan kuan mo sobra 4,000 no dako katagapon daw pila na kasimana nga wala kita nagkapanaog sa 4,000 aton nga latest yang kuan nga active cases na asub kapon sining ko October 12 may 4,263 kita no ka mga active cases sa probinsya kagani kahapon mo no mo ni ko pinakanubo nga mortality record nato kay kahapon isa lang gid no ang na-record nga patay diri sa aton sining probinsya. So nagalaw ba ato sining provincial government sa madali nga tinion maka-purchase na ato sining probinsya sining mga test kits na kay para tis madasig man yung magamit ha kay sinaton makuha niya makabuligid na sa pag-trace sa paglagas sa mga individual nga carrier sang coronavirus. Pamatianta si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. May gina-procure kita nga dugang about 10,000 rapid antigen test. Hopefully ang aton nga mga papeles matapos na and by the time maubos ng 6,005 na rapid antigen test na nauna na naton procure kag secure from DOH ara na natanin next na 10,000 rapid antigen tests. Na rapid antigen testing is really supervised under licensed nga mga laboratories by the DOH, no? So hindi lang siya individuals lang niya na matumato. They are actually, it's like a laboratory supervising our rapid antigen testing. So once you are reactive sa atong antigen testing, you are considered positive cases. So as long as ang atong brands to nga ginausar, atong tatlo nga gina-authorize ang atong DOH, which is Abbott kag ang SD na which we are using. And again, there's another set of rapid antigen tests that will be procured, no? Ara na pirmahan ang aton nga mga purchase request, etc. And we will be able to finish it procurement process by emergency purchase within the week. Pumunta naman to si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. So magluwas ni ato na antigen test bumudan ang ato niya inoculation pagpabakuna ta sige nagyapon ha diri sa provinces na Negros Central kay last week dako sang volume no sobra 107,000 doses sang Pfizer nga nag-abot sa atong probinsya no so muning damo gid subong sa mga GIOs naton damo ang nagpalista no nga magpabakuna sa halos kada adlaw daw mga pila naton kay GIOs no ginatos man ang doses no sa Pfizer COVID vaccine ang gina-deliver sila sa POH akong Provincial Health Office para ay pangbakuna man no sa ila sini nga mga constituent pumudan daw damo ang nagapansubong nagabaton no kun amo nila pumudan nga mga processing vaccine no daw damo ang recipient daw damo interesadong mapumuluyo nga magpabakuna no kun mga morning made in America, made in Europe nga mga COVID vaccine daw damo pero kung made in China gani daw ninit na ang mga auto na gani man damo ginakulbaan kay may mga report pa nga nga nagaguluwa nga ang ginpadala kuno sa China nga bakuna nga Sinovac distilled water lang kunong unod. Wala istorya na lang na iya. Hindi man goro. Hindi So, nadugangan pagid ang kakulba sang iban nga una nga nagpabakuna sang may pila ka mga napatay nga nabakunahan man sang Sinovac. The first nga COVID vaccine abot sa Pilipinas is Sinovac mo. Pumudan.
Oo. May mga report pa subong nga kung sa Sinovac ka, dapat kung mapa-booster shot kagid. So, Nagatuhaw ang iniabi, kadamo ang nagaguluwa lang sa asa ko niya ang paglantaw, fake news malang ini mo nga nagasiling ang Sinovac nga ginpadala diya sang China sa aton, distilled water lang, ang sa iba niya nga pungsod diya mo tuyang tutuod diya nga bakuna. Ay singkunano man, mga doktor na gito gani una nga nagpabakuna sa Sinovac mo. May ibang nga bumudan ni mga nag-travel tabla sa Gua, no? Ni mga OFWs na ton. Kaya sa ibang nga nasyon, kung amo niya vaccine, imo yung nga nabaton, hindi ka pagpasudlon to sa ibang nasyon. Amo gani nga, hindi taman mabaso labi kay kung kaysa, makaduluda gid man ng China mo. Kung kilala ko pa, basta made in China, di ba kung magdugay? Isa lang kabagay kung naglawig. Ano? Ikaw na, yung coronavirus, sobrang na 2 years, sa gyapon, buhi, gyapon. At least nakahimo man sila sa nga produkto nga nagdugay ba? Correct. Ikaw na iba yan daw na pa istorya. Hindi ni istorya kuris-kuris nga ang ilang nga mga produkto, syado gid man kahuyang. Ikaw abi may salakyan ka, tapos abi sa kasa gid din salakyan mo nga brand new. After 5 years, gamat-amat na mag-ilis ka na may mga maintenance ka na mapasugot kaihan nga sa pag-ilis ang mga pisa sa imo sa lakyan, ang mga made in China nga mga pisa ang imo nga iilis na raw kung US made or Japan. Siyempre, kung nakuya choice niya, US made or Japan made or European made, kaya siyempre madura gid bumbutan. Correct. Sino man abi nga may bisan iba kwanta lang example ta lang mga may salakyan, sino sa inyo dira gusto nga ang mga spare parts nga itakod sa inyo nga salakyan abi made in China abi? Kung may ara man lang makasarang man lang mo magbakal sang made in Germany, USA, UK or Japan, bisan Korea na lang ganito, mapulupagon pagawa. Kasi majurap mahal protein kung isipon mo sa malawig mga tinulong, at least babawi ka ba niya? Amo gani. Kita mo bisan magbakal ka sa mga nagabaligya sa mga spare parts. Ginambalan ka gina siya ariho made in China lang ni. Bisan pa gani ang made in China ikumpara sa Taiwan, made in Taiwan, mas pagong gawang Taiwan siya. Ari na lang migang bakla migo kay Taiwan di saya hindi China ginyo. Ngayon mayo ka ng Taiwan no. Dumayo ng Taiwan. Ay, oo. Hindi na mabaso lang paminsaron sa tao. Kaya ang mga spare parts gani, wala nagadugay, masyado katapok. Dahil mo na nga, nagawa sa paminsaron, siya basi ang Sinovac mo man Di man goro istorya na lang na. Sa spare parts lang to yung pigaw ang pag-ubra sa China. Sa bakuna, mayo pag-ubra nila sa Sinovac. Correct. Kasi hindi blambal sa mga expert any kind of vaccine bukan. Any kind of vaccine, basta available nga vaccine. Amo na mayo nga vaccine. Amo na good in na siya. Sa Sinovac manda. Galing kami nagasiling gyapon siya, bisan ano nga vaccine nga available, amo nang pinakamayo basta hindi lang made in China. Malusot gyapon mo. Magpahimulong ka muna. Pabakuna ka mo kung Sinovac man kay bakuna na gyapon. Sila tumo man naging vaccine nila sila pumuluyo, tidoki man. Okay man gani kay correct to yao. Ito balaan. Pero sa tuod lang, ang mga Chinese products nga ginapadala nila sa Europe, sa Amerika, damo mga produkto nga made in China nga sa iban man nga mga kapungsuran na tingala bala kita nga pag-un man nga sa ginapadala sa Pilipinas gidaw ini pag-un may ang kapag-unon sa mga produktong ila ginahimo nagatipindi sa kung ano nga klase sa pungsod ang suplayan nila. Kay may class ba sa class A to ya? Yan sa Pilipinas class E iniya. Sa Amerika sa class A. Do kabaya sao? Ano bla? Ating iba ko kay class A to ya mo, class A. First class to ya. Atong di ay padala sa Pilipinas. Pinas na. Kwento padala ito class C lang B o class E. Ano bla? Sa total na mabasol no. Ito ko na ang China man po
kita ko to sa Amerika, made in China, man po triplik bakod. Kaya nyo dis Pilipinas, made in China. Martilyo, wala ka pokpok, to dinandol. Wala natin nga tiganin mabas. Magaling kasi nga, basta vaccine ko natin, any kind of vaccine, any brand of vaccine, itik, taginaya, kwaon tagina, no? Especialmente, subong yang ati still, no? Dapat sa surge ang kaso sa COVID-19, diri iya sa probinsya sa Negros. Tapos subong, Pfizer, nga COVID vaccine ang ginapanagtag karon sa ato probinsya, sa ato silang mga local government units. Balita gikan sa Kapitulo Provincial ni Sumumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Tingala ko man nga nagadinagsa karon mga nagapabakuna sa mga kabanuanan kay igo katapusan. Pfizer gili na pang distribute karon sang probinsya sa Negros Occidental Pfizer mapili man sila mga kultura na hindi na magpili ako may sinubak na okay lang na sige 8 minutos sa nabilin kabagadangan kita sa tagnang alas 2 ginakulabos kita banwas ang oras diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay Sound of the Night naman kita buwas o pa sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bumbo! Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhadwaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
katuig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar